wala sang narekord nga anuman nga pagpanggamo o kon insidente kadungan sang hublag protesta sa Iloilo City kahapon nga kadungan man sang anibersaryo sang deklarasyon sang martial law. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Kim Ligada, ang direktor sang Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga nangin organisado ang kahublagan kontra korupsyon March protest. Halos 500 ka mga pulis ang gindeploy sang talatapan sa kabug-usan nga aktibidad kun sa diin 250 ang nagbantay sa Iloilo Provincial Capital Grounds kung sa diin nagtipon ng mga rallyista umpisa alas 3 sa hapon. Suno kay Ligada, apisar gani nga nagpasugot pa ang Philippine National Police nga wala sang permit ang rally, nag-secure gihapon sang permit ang mga organizer para nga mangin matayuyon ang dalagan sang aktibidad. Ang KK March protest nga ginhimo subong sa Iloilo ang ginupdan sang simbahan kag multi-sectoral groups kag kabahin sang trillion peso march nga isa ka panindugan batok sa lapnagon nga korupsyon sa gobyerno. Pero why man kita sa may recorded nga any violent incident kag nangin organized no ang paghiwat sang nationwide protest. Even sa mga sang unang paghiwat sa mga protest aton, di wala kita yan nagapareho sa NCR nga they resort to violence sa pag-express ang ilang mga protest no. Sa aton diri we are observing the proper they even applied for permit pag last week no, bisan may declaration na nga okay lang wala permit. Nabatian ang pahayag ni Police Colonel Kim Ligada na hibaluan man nga naglabod sa masobra 3,000 ka mga individual ang nag-upod sa trillion peso march protest diri sa syudad sang Iloilo nga ginhiwat kahapon nga adlaw.